Welcome sa liwat sa aton mga kauturan, mga uh advent viewers sa aton nga Hope Channel Western Visayas. Welcome liwat sa aton nga ikaapat nga pagtuon dere sa uh, uh, stewardship uh series mga kauturan right here sa West Visayan Conference. So sa tanan liwat nga malabutan sa aton nga uh, pagpangalagad mga kauturan diriman sa aton sa Panay kag sa tanan nga bayan sa Pilipinas, kahit sa atin man, yung mga kauturan abroad. Na. Uh, if you want to learn more of these materials, no, feel free to ask us and we are willing to share with you through Hope Channel Panay and Gimaras. No? So, once again, I'd like to invite everyone to please start our study with a prayer. Let's invite Jesus. Father in heaven, once again, we are here to uh, comply with Uh, the requirements the lord of growing in jesus may our study will uh, lead us dear lord to christian maturity and perfection of character help us to grow not only physically but also spiritually intellectually and emotionally lord help us by this time and fill us again with your holy spirit bless us all together in jesus name amen Now, growing in Christ. No? Sa aton nga uh, 28 ka mga doktrina, no? nga uh, fundamental beliefs ng Seventh-day Adventist, um, amuni ang isa sa mga doktrin uh, doctrine niya gin-adopt sa atong nga church from the Bible, no? Growing in Christ. No? Sa aton pa, uh, hindi pag kita mga na uh, fully mature, kaya nagatubo pa kita. silingon <laughs> oh, mga kauturan, we are not yet ready. <laughs> But for us to be ready no, for uh, evangelism for us to be ready for uh, the coming of Jesus Christ growing is not an option it is a must no? so dapat kita nga magtubo kay kung hindi kita magtubo hindi man kita magpamunga no Di ba, mga kauturan? so growing is uh, a doctrine no, of Jesus Christ and in fact Peter said no, in uh, 2 peter chapter 3 verse 18, no? Apang magtubo kamu sa bugay kag sa pagkilala sang aton Ginoo kag manuluwas nga si Kristo so sa iya ang himaya karon kag tubtob sa gihapon kabay pa. So Peter here was writing in the you know the Hebrew Christians. Amo ni ang Pit uh, si Pedro Bais amo ang apostle sa mga Israelin hon no? sa mga Hebreo makauturan o uh, sa uh, Uh, Jewish uh, Christians, and while Paul was a, a, disciple to the Greek Christians, but this time, mga kauturan, kaya kita man, uh, generic man ni ang gingamit ni Jesus Christ, o kung ni Peter, I should say. Nga, ang laiga niya dito, kaya kita man, we claim to be a spiritual Israel. And in fact, dira sa Revelation, ang member sa 144,000, uh, naghalin man sila sa tribu ni, ano na, ni, ni Jacob, no? o kung ni Israel, And that is no longer the physical Israel. Tungod uh, kaluwasan. Ano gani? From 457 BC to uh, 34 AD, no. Uh, God gave the Israelites 70 weeks or 490 years. So we are sure that from 34 AD, no, the gospel, you know, was uh, cut off. No, we determined for the Jews. So this time, ang maayong balita, no? What Peter had in mind here, he is no longer referring to the. Um, group of selected few no nga pinili nga katawhan but in 31 AD kung basahon tang Daniel 9:27 ano ganidra he shall make a covenant with many for one week <laughs> magahimo sing malig-on nga katipan upod sa madamo and that includes us no so ini mga ang sulat ni Pedro he is no longer focusing on the ministry to the Hebrews but he was talking about the spiritual Israelites kita dapat magtubo sa bugay kag sa na alam sa aton Ginoong Hesus Kristo no growing in the knowledge of Jesus Christ no for his glory no now uh, kaangay sang kahoy mga di ini illustration ini in ni pastor ang uh, uh, aton na uh, retired anay nga uh, CPOC stewardship director kag iya ini nga material mga kauturan as part of the stewardship compliance, I heard him say, no, ang pagtubo sa kahoy, both uh, vertical, horizontal, uh, upward kag downward. No? <laughs> so, makita tang kahoy, mga kautor, ka yung nagatubo pa ibabaw, nagatubo man siya pa idalong. No? kung ano kalapad man ang iya, nga, sa nga mo man ang kalapad ang kapkap kap, -kap sa gamot niya. No? siguro siguro inisagwa, muna yung makikita tanga physical growth, pero deep inside, Um, that is referring to the spiritual growth mga kauturan nga hindi ta makita pero ti dalom ang uh, dulot niya sa duta mga kauturan <laughs> okay so um, ang isa lamang ka ebidensya sang pagkabuhi amo ang pagtubo so the only evidence of life is growth no? Di kun wala na ti you starts to die mga kauturan no? so growing is a must Two no? areas in which Christians should keep on growing ano na? We need to grow in grace of our Lord and Savior Jesus Christ. And then second, we, we need to grow in knowledge. No? So, dapat kita magtubo sa bugay kag sa kinaalam dira kay Kristo Isos. Uh, ano ni ginatawag mga uturan nga bugay? No? Well, suno sa Efeso 2, Kapitulo 8. Kay e bangod sa bugay, naluwas ka mo pinaagi sa pagtuo. sa uh, kag ini, hindi inyo ko galingon nga buhat. Ini dulot sang Diyos, okay? So, we need to grow in the grace of Jesus Christ, okay? Ang bugay tawag ini siya ng um, unmerited favor, no? Given to us, no? Uh, o kung given given to an undeserving person, no? hindi sa angay nga magbaton sila, pero tigin kaloyan siya, ginbugayan sa sang Diyos. kag na kita, mga kauturan, no? That is grace, no? Uh, men and women uh, are saved by grace, no? Uh, show in their life, no? The Christian graces. Ano ning mga Christian graces nga makita sa aton kabuhi nga nagbaton sa bugay sang Ginoo mga kauturan, no? Grace represents every right principle of life. And what are these, no? So, Galatians 5:22, halimbawa mga kauturan kay bango, okay. Apang ang bunga sang espiritu amo ang uh, bugay o kon gugma, kalipay, paghidait, pagpailob, Um, pagkaayo, no? Pagkalulo, no? Pagkaayo, pagkamatutom. Pag uh, ano niye, gentleness, pagkalulo, no? And then pagpugong sa kaugalingon. kana ah, kanami mga kautura, no nga uh, ang mga Kristohanon pwede gali kita nga magtubo sa bugay, no? Uh, and we need to grow in love, we need to grow in joy, in peace, in patience, in kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ti amo no. na makauturan nga ina that needs to be reflected in us. Uh, that is only possible through the power of the Holy Spirit. Amo na nga imbitaron ron pirmi ang balaan ng Espiritu. Hindi na siya automatic nga magtubo na yun. So we need to spend time in prayer. You need to pray for the Holy Spirit to come And hindi natong pagpasubaan ang balaan ni Espiritu. Kaya ang trabaho sa ang balaan ni Espiritu, nag -ano siya, nag-convect, nag-convert. No? Uh, dapat natong isikway ang sala, no? mga kauturan. Hindi kita magtubo kung sige kita lapas. No? Kaya, you know, ang balaan ni Espiritu, kung nakita niya nga ang iglesia o kung ang persona uh, naghinolsol, nagpamati sa iya, kaya siya man nag-convect, nag-convert, uh, then, uh, i-reveal niya ang iagahong mga kauturan. Niya kita mangin, powerful sang aton nga ministry. And of course, we have that power to overcome temptations. Kay puno ang kita sa balaan nga espirito Okay? Now, the grace of giving. Now, here, another grace nga medyo nakulang sa aton, nga wala dito mamensyon sa, what's this? Sa bunga sang espirito uh, this is the grace of giving. Because grace is a gift, no? Uh, God showed, showed to us His grace by giving His Son. By giving us a perfect environment by giving us life, by giving us uh, daily bread, no? Give us this day our daily bread. So here, dapat kita nga magtubo man sa bugay, no? Sa pagkamahinatagon. tip ano paghatag ta kita paghatagan sa Ginoo. So ang una ay, ang Dios naghatag sa aton agud kita magmahinatagon man, no? Okay? But just as you excel in in everything, no? In faith, in speech, in knowledge, in complete earnestness and in your love for us see that you also excel in this grace of giving no? now paul here was telling the the corinthians no i think uh, that's in corinthians or in romans makaautoran nga ti silin niya mo nag-excel sa tanang no? sa pagtuo uh, sa Uh, sa pagkahanuot kag sa pagigugma dapat man magtubo kamo sa bugay sang pagkamahinatagon uh, mako bisan <laughs> magano pa kita kasugid nga matutom kita pero kung dalok kita way waay gyapon na <laughs> so mga uturan dapat ispell out ginaton ang gugma by giving no? by giving our time by giving our ministry our our uh, what's this Halimbawa, ang imo serbisyo by giving our um, our resources no uh, by your help no ka because that's a gift no palinto ina mga ka uturan no uh, kundi yun pagani tu mga ka uturan nga mga what's this maalwan hiposipos na si pero kung bulul bululigan ah pirti pabuligon mga ka uturan pero tong mga tawo klaro <laughs> hon lang gin mga ka uturan no ah uh, tong midyo damo ma question pala question wow ti ngisa himo ta na lang ang question para lang nga ma-excuse kita sa paghatag. Pero mas maayo na lang mga kauturan kung may mga buliligan basta buluhaton sa Ginoo, hindi na kita magpamalibad. Kaya kung mamalibad kita, hindi kita magtubo sa bugay. No? hindi kita magtubo atun nga gugma mga kauturan. Kaya naman, uh, we are making excuses, no? Pretense ang aton nga objection mga kauturan. But actually, dalok kita sa aton nga kinitaan. Hindi kita gusto mag-share, no? So here, 2 Corinthians 8. 1 to 15, no? Uh, emphasize din ni Paul ang paghatag, no? Ano na? Ano nga tinutoy? To develop Christian character, the spirit of giving is the spirit of heaven, no? So, benevolence and liberality is the spirit of heaven. And then, to strangle selfishness, the spirit of selfishness is the spirit of Satan. So para nga makuga yan tong pagkadalok, dapat kita maghatag. Amo ni ang antidote sang pagkadalok, mga kauturan. Ang paghatag, <laughs> kita mo, pirdi si satanas, kay dalok siya. Pero ti, nagdaog si Kristo kay ginhatag niya ang tanan, mga kauturan. He gave his life for us. Ti, amo na, dito na convict si satanas nga criminal kay uh, gusto niya niyang agawon ang hindi iya, no? So, to learn self-denial. So, uh, By giving, we are learning self-denial. Ginatunan natin ang pagtakwil sa ating sarili, ang i-deny tang ato comfort because we want to help others. Pero paano ka makahatag kung wala mo gin-deny ang imong nga uh, ang imong indulgence, ang imong pagpatuyang? So para ka nga makahatag, uh, mag eh, i-save mo, magslice uh, mag-slice kasing portion para sa ministry o kung ang imong second tight dira para sa poor, agud ko may opportunity makabulig ka pero kung wala mo na gin budgetan ya yeah, pastor kulang gid di ma kay way plano hindi hindi kita hindi kita ano na way kita sing kabalaka sa iban no so here this is a blessings no by by giving we are learning to become uh, self uh, denial but not self indulgence mga kautoran. so to participate in the gospel ministry agud kita may bahin sa bulaton sa Ginoo. Kay because ang celebration abi sa langis, ang harvest celebration dito is to see souls converted, no? There is joy in heaven just for one soul that repents. Ti paano kita makarelate sa kalipay dito sa celebration? Kung wa'y kita bahin, wa'y kita sing bulig mga kauturan, damo ka man tani resources, damo ka man abilidad, pero kung pangabayon kita, hindi kita willing. So, hindi magtubo ang uh, gugma sa Ginoo sa aton kag indi kita magtubo sa bugay kag sa kinaalam sa Ginoo. So God will always allow us to grow together to learn together kag paano kita magtubo. We need to get close to Jesus and be familiar with his work, no, with his ministry. Uh, let us learn of him because he is meek, lowly in heart. Kag dito kita makakita sing matuduon niya kalipay eh, mga kauturan, no. So um, God's Guide for Giving. Now, we have been giving you this time. Uh, let me reiterate again this one. No? May aray rin apat ka mga guides ang paghatag. No? Uh, based sa Bible, kag sa Spirit of Prophecy, uh, aray rin mga kauturan. Uh, ginatawag nga una-una mga kauturan, Andre? Uh, okay. Um, we have here the quotation from the Spirit of Prophecy taken from Patriarchs and Prophets. Where is that? Ado, uh, hindi magawa, mga ka no? no? Okay, aray mga ka-utura, no? Sa may um, una nga guide, no? 10% tight. Okay, so, ang ano ning ikapulo no ikanapulo no? ng ang 10% sang aton nga income mga kaotoran uh, sa linya sa Leviticus 27:30 ang tanan ikapulo sa duta ako na ang sa duta balaan no isiling sa Ginoo akon ini kag balaan sa Ginoo so uh, it is only when we we return the tithe that we starts giving no? ibalik ta ang tithe then direkta kita magsugod sa paghatag sa nabilin mga kaotoran no Okay, so ginatawag na siya nga offering. Uh, kung ginbalik mo ang tithe, why ka pa makahatag? Kaya ang tithe, hindi man na aton. Iyan na ginoo. Ginbalik ta ang iya nga share. Amo na ang parte sa tag-iya. Di kita yung steward o kung ginoo, iya umalagsa, iya sa laligan. We need also to give our share to the ministry. Titi amo share sang ginu sa ginoo sa iya ministry, ang support niya sa iya nga mga workers, sa mga Levites, sa mga pastors no uh, but we need also to participate in the global mission by giving our offering no so ang offering makaautor wala sa percentage Kaya hindi man siya limitado sa ano gani sa 10% we can give more beyond okay so it's going to be a gift it's more beyond the tight no uh, siling padre sang sa ka author makaautoran nga ang ang offering mas dako sang sa ikapulo no sa unang panahon mas tambok magidya ang offering ikumpara mo sa sa tithe no as uh, sa biblia may tatlo ka klase sang ikapulo no but i would like to share with you only two mga kauturan no two kinds of tithes the first tithe here ang naunang uh, klase sang tithe ginatawag siya nga uh, ikapulo para sa mga libita no for Uh, for the support of the temple, kaya siyempre ang mga Levites, wala sila sang iniritan sa promised land. So when Joshua divided the land, no, God allocated the tithes of all the income of the Israelites to be given to the Israelites, kung uh, to the Levites. No? Ina, mabasa natin sa Numbers chapter 18, verse 21. Sa Hebrew, ginatawag siya nga Maasher Rishon. No? O kung tithe for the Levites. No? ginising dire, Uh, I have given the children of Levi all the tent in Israel for the inheritance, huh? uh, for their service which they serve, even the service of the tabernacle of the congregation. Oh, full time sila mga kaoturan, ano? Uh, another, um, another um, quotation here mga kaoturan, um, taken from uh, what's this? Patriarchs and Prophets, page. 527. Okay, so siyempre may offering sila, may tithes. Uh, ang uh, ginmensyon, mga sa Espiritus Dagna. No? The contribution required of the Hebrews for religious and charitable purposes amounted to fully one-fourth of their income. So heavy attacks upon all the resources of the people might be expected to reduce them to poverty. But on the contrary, the faithfulness or the faithful observance of these regulations was one of the conditions of their prosperity. So, makita natin mga abyan niya, hindi lang tight ang ilagi na balik sa ginoo, kundi they also give their um, um their offerings. no? So, kung one-fourth, how much is one-fourth of one hundred? <laughs> okay, that is what? Twenty-five, no? So, kung ten percent ang tight, ang ila offering mga kauturan pila it's more than the tithe no? okay mga i think 10 to 15% no they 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 support uh, the ministry in the temple no so makita naton dire uh, daw, ma, daw mapulubi sila pero isa pa ini sa mga kondisyon sang ila pag ano, pag uswag pero sa dira nga nag dinalok sila just like sa time ni Malakay uh, muna mga kauturan nga ang mga invading power like Roman Empire no na guba sa Jerusalem because um, gin kalipatan nila o kon gin ano na gin pabayaan nila ang bulaton sa si temple from the time of Malakay even sa time sang um, ni Jesus Christ no so here ginatawag ina nga guide nga ano gani um, first giving guide 10% tithe and uh, 10% or more offerings no? Uh, ang ginabalik no ang offerings aton sa ginahatag so instead of making them poor it was one of the conditions of their prosperity so I amo mean, ang first giving guide uh, ginatawag ini sa aton karon nga program nga combined offering plan no o kon COP combined offering plan ti ang ideal sina mga is Uh, do the, kung mabudulayan kita sa 25 So ang pinaka-basic sinadra is uh, um, gina-encourage aton nga organization ang combined offering plan nga kung 10% ang tide, ideally, we need also to give 10% of our income as an offering. Kaya man mo kung, kung bilog nga baka ang imo nga ikapulo, dapat bilog man nga baka ang imo nga offering. Kaya hindi ka man pwede mag-offer sing pihak nga baka, usually bilog man na nga baka. No? So kung 10 pesos ang imo tide, dapat 10 pesos man ang imo nga offerings kag daw ano kadako nga ministry, ang mabulig sina. Di, pastor, imol man kami. Pero ang imol sa Biblia, gin sabat ng daan ni Kristo, kagin record, gin mga kaotoran, para nga mibasihan kita, na siling Nesus sa tanan, nga naghatag sa templo. During worship, ining babae nga balo, Naghatag sang pinakadako. Wow, siya gid ang pinakadako ba? Pero gamay-gamay ang ginhatag niya. Duha lang gid ka bakod, no? Duha gid, duha, gid lang kasintabo o kung siguro sa aton panahon subong. But Jesus take note of that. Nga aman, because when it comes to percentage, hindi lang 10% ang ginhatag niya. Ano siling ni Jesus Christ? Kay gikan siya kay mulon, ginhatag niya ang tanan. Ti, hindi man to tight. Offering man mga kaotonan. Ti, pila ka percent ang offering sa babae. Kung sa amount, gamay. Ikumpara mo sa iban. Pero sa percentage of giving, mga kauturan, this woman had cast in more than the rest because out of her poverty, she give all to God. Amen for that. No? So, mga kauturan, amo na nga ang offering mas dakugid sang sa ikapulo. Di pagkaaga, why man tugin report nga napatay dayon na siya nga why na siya nabuhi. Kaya nagatuo siya nga in the following day, God will provide, no? Amo na mga kauturan, hindi eh, kita mahilak maghatag sa Ginoo. Ginatistinga lang kita sa Ginoo sina. Kay kung dalok kita sa gagmay, dalukan man kita sa Ginoo, Diba ba mga kauturan? So ini, amo ning unang giving guide, no? I do not suggest nga 25%. But if we can practice the COP, the 10 10 principle mga kauturan, nga 10 gid kay a good nga tanan nga mga departments, tanan nga mga ministries, mahataga natin mga kauturan. Kaya gina-approve ina nga palisya sang aton nga conference, sang aton nga division, sang aton nga union from the general conference during GC session nga since uh, 2002, uh, aton praktison ang COP tungod sa kadako, sa bulaton, sa, gino, sa bugos na kalibutan. Okay? So, amoy na mga kauturan, ideally, ay recommend mga kaoturan and I am inclined no? and I am promoting that offering must be jack up. No? Ito aton nga tight mga kaoturan uh, sa aton nga conference 60% lang na ang ginahawiran kasaka na dito kag hindi man aton magamit ang tight sa ibang nga bagay nga mga, nga mga uh, allocations kundi exclusive lang ginamang kaoturan for uh, as meet in the house So other ministries must be addressed through the contributions of the people through offering. No, kag ang ginoo mga kauturan naga uh, uh, sugo sina naga uh, encourage sa aton nga we need to bring an offering and come before him his courts with thanksgiving. No, so why? Because obedience, uh, trust, and willingness, and love. No, so mga, mga kauturan Uh, tinumanong kita, magsali kita, kag dapat may tinagapusoon, kag inigugma gugma nato nga paghatag sa Gino. No? Kadako mga kauturan. So, Testimonies for the Church, Volume 9, page 250 uh, Nagasiling. Ang tagsa, kamimbro, o kontumuloo tumuloo nga nagbatong kay Kristo, so dapat tudluan nga mangin matutom sa pag uh, bayad sa ilang nga uh, ikapulo. Wow. Uh, is a lonely word. <laughs> uh, hindi ginaya sa automatic. May mga times nga sulayon kita sa ngayawa, nga tandugon ta ang, ang bahin nga balaan. No? Kaangay blaka iba nga gintinta niya dito, nga atong portion niya reserve sa gino, you know, gintandog niya, kung siya. So here, honesty must be learned. No? So, paano natin niya mapraktis? By faithfully returning the tithes, mga kauturan. It is part It is a part of the minister's work to teach those who accept the truth through his efforts to bring the tithes into the storehouse as an acknowledgement of their dependence upon God. So, tuduan gid sa aton mga pastors, sa aton mga elders, no? kaya ang under shepherd mga nga pastor sa local church, among aton mga tigulang sa iglesia, ang tagsa kamimbro nga nagbaton kay Kristo, nga ibalik ang ikapulo sa balay sang bahandi bilang pagkilala sang aton pag sandig sa Ginoo to acknowledge our dependence on God so we return the tithe we are showing our dependence unto him not independence from him so kung wala na naton ginabalik we are now independent no? we have now the, the autonomy kay wala na naton sa kilala nga among tag-iya and that is um, an act of uh, rebellion against God. Tungkol si Satanas, when he tried to become, you know, independent from God, Yeah, uh, he starts sinning mga kauturan. No? So, ari ang hambal sang ginoo, no? through the spirit of prophecy. Uh, very recently, sinedri, I have had direct light from the Lord Jesus Christ. No? Uh, upon the question that many Seventh-day Adventists were robbing God in tithes and offerings. It was plainly revealed to me that Malachi has stated the case as it really is. Ti, tani ang hambalan ng sini ang mga pastor. Pero tika revelation naman subong. kagamon ni mga kauturan, ginpakita sa ispiritus ng tagna. No? Through the eye of, the prophetic eye of God's messenger. Ngayon hindi lang dutay kundi madamo sa mga miembro sa remnant church of this last day church, mga kauturan, we are robbing God in tithes and, and what? And offering. No? So, ano na mga kauturan? Naga, naga uh, ano na? Ginahold up. <laughs> Robbery is different from thief, mga kauturan. Kaya ang pagpangawat, lain sa hold up. Ang ato niya kaso, mga kauturan, sa si gino. More henios, tungod, gin, tulis na ito, gin hold up tang gino. Kaya nag-alantaw siya. Kay kung pangawat na, why ka ba lo ang ginoo niya? Sino ba lang nagkawat Sang ako, hindi <laughs> <laughs> sa akong di ikapulo? why sa nimo But God, you know, said, I know your works. Hindi kita ka pangawat sa iya, pero pwede mo sila daapon. Kaya nagalantaw, ginang ginoon, mo mga kaotor. And that is willful sinning. You no? Know? So if you want to be honest with God, and if you are aware of His presence, mahadlok kita mga kaotoran nga, mabranded as kawatan. Na, not only Seventh-day Adventists, but many Christians, part with means with great reluctance. While some rob God of a portion of their tithes, others rob God of offerings by returning only the tithes. Anak ko, kung ginbalik mo ang ikapulo, apang wala ka nag-share sa iabuluhatun, we rob God of the offerings because why kita nagbulig sa iabuluhatun? Ito mga kauturan uh, amuna sila niya sa malakyas, nagapangawat. O kung you rub me in tithes and offerings. So, ano ang ginaklaim sa ginong iya? He claim everything that we have nga iya, ina. Pero tika ron, gusto sa ginong nga uh, i-allow niya ikaw nga maghatag sa iya. Gikan sa blessings nga ato na baton, ibalik tang iya ikapulo, nga iya share uh, to support his uh, workers and we, we need also to share in the gospel ministry by giving our A uh, love offerings, no? Okay, so well, let's come to the second giving guide. Apat malang ini mga Pilatong Pila tong una gani? 25%. But let's come to number two. No? A conscientious few made returns to God of about one third of all their income. Well, one third. How much is one third of 100? For the benefit of religious interest and for the poor these exactions were not from a particular class of people, but from all the requirement being proportioned according to the amount possessed. No? some practiced level 1, no? 25%. Other practiced 30%. <laughs> uh, uh, a consensus view. Pila ang iban? ha uh, One-third. Mga kauturan, nga one-third gid uh, ini gamiton sa religious purposes and for the poor no gin uh, sa una tong ikapulo iya gin allocate usang ginao para sa mga levites pero ini kaya ang mga imol why man sila sing duta why naman sila sing bana why naman sila sing property ti paano sila i-sustain sa Ginoo God allocated another 10% for them okay uh, ko uturan ang uh, sa Hebrew word no basa di sa 12 versi 6, 11 and 17 and 18 and gitonomy 14 22 to 26 and gitonomy um, what's this 26 11 to 14 no? ini nga mga significant verses makita mo dira nga ini nga ikapulo ihatag sa mga imul. no uh, sa bro ginatawag siya nga maasher sini no ato At iyang nga ikapulo kay na, ang first tide, ginatawag ito siya nga ma-share region. for the Levites. But this one, kung lantaw natin sa original nga lingwahe, mga kauturan sa pagsulat sa Biblia, ginatawag ini siya nga ma No? O kung ikapulo para sa mga imol. Okay. Ang katahom sini mga kauturan, kay, kay, kung may magpalapit nga mga ayo sa emo, sa bulig, hindi mo na lang siya pag pautangon. Hatagan mo na lang siya sing bulig. no? Ginatawag ina siya nga second tithe, no? Another 10% for the poor. Wow, mga kauturan. Amo na, nga pila to gani? 30%. So, 10% tithe, 10% offering, o kung or more percent offering, and then another 10%, amo na, nga mga kauturan, uh, for religious purposes and for the poor, 30% of their income, ila ini nga gin-share, mga utod. Ah. Pero hindi, hindi pa natin tanan na practice. May pila kita sini nga mga administrators, mga pastors, nga nag-practice, no? And we are trying to practice this one, but we would like to inform everybody nga madamo sa aton ang may tinagipusoon nga maalwan sa pagbulig sa mga imol, uh, lang kita kabalo kun din kuhaon nga gali dira gali sa another 10%. Iban gani nagahatag sing 50% of their income. Others give even 90% kasi pre kun stable naman sila dako ang ilang income. So ibulig nila tanan sa mga kung ano dira nga mga ministry or uh, charitable purposes, ginbulig nila mga utod. So, 10% tight 10 or more percent offering, and then 10% second tight a total of 33 or 35%, no? Uh, for the benefit of religious interest and for the poor, no? Consensus view from, uh, you know, uh, made returns to God, no? Okay? One-third of their income. Now, two ways of appropriating the second tithe. Now, sa Old Testament, makita natin mga ka-uturan nga ining every year, ginadala nila ang mga imol dito sa templo and uh, para i-deliver ang ilang nga uh, tithes, ang ilang nga uh, offerings, ti kung sino ang neighbor nila, relatives nila ng mga imol, dalaw nila dito. Kaya ang katahong ni hindi iya mabuhinan ang ilang uh, family budget. Di nila kuhaon ang expense. Kuhaon nila dito sa second tight No? So, sini higayon, ang giver, ang worshiper, nga tag iya sining uh, nagdala dito sa iyang uh, dulot sa templo, pwede ikaw makakaon sa ikapulo. No? All together with the poor. No? Natuwag ini nga uh, patlak tight mga kauturan. Pwede mo man siya magamit as an expense. Pwede mo siya basta may daloon ka dito ng emol, with your family you can eat and you can go together. Ah mo na makakauturan. So hindi maaapektuhan ang imo nga family budget. But during the third year um, ang imo second tide ipabilin mo sa imo balay. Okay? Uh, dayon himuon mo ni nga uh, giveaways no o kung gift giving, pwede mo ihatag in cash or in kind makakauturan. Uh, hindi mo niya, sa sinang panahon, hindi mo gin pwede dugon Ihatag mo gin sa mga imol, mga kaotran. So, ang mga Levites, ng mga pobredira, sa imo palibot, imbitaron mo sila magkaon kag ihatag sa ila ang inang a portion. Ang katahong pa kay Um, pwede mo niya sa makonvert mga kauturan into scholarship kung sa aton panahon subong. No? So in the third year, aray ang siling sa uh, Patriarchs and Prophets. No? In the third year, the second tithe is to be eaten not before the Lord in Jerusalem, but specifically within the respective towns. So, say, dira na lang sa ilabalay, sa ikatatlong atuig. tuig, no? Okay? During the third year, this second tithe was used at home in entertaining the Levite and the poor and was a fund for the uses of charity and hospitality. Imagine that. din mo gali inakwaon sa another, another 10% sa imong income para gamiton nga ibulig sa mga E-mall, ginatawag siya nga charitable fund. Tiway gali problema sining aton nga care group. <laughs> kung may imbitaron ka mo nga mga bisita dira, mga pubriman, na nga magpakaon ka mo sa ila, hindi na ka mo problema kung hindi ka mo magkuha sa igastos. Kahit kung may ginaman, ikaw nga 10% of your income allotted for the poor. No? Dira lang nasa imo balay. No? Ano pa? The second tide, no? Review on Herald, March 11, 1884, ini ginatawag na nga maasir si no o kon ikapulo para sa mga emol okay the second tithe of Deuteronomy was a tithe in addition to and entirely distinct from that given uh, every year for the service of God so tandaan to mga kauturan ning ikapulo lain siyang ikapulo ikumpara mo sa first tithe nga tithe for the levite ang isa amo ning ginagamit sa mga opsyot no nga ya pastor makita mo siya nga ikapulo ginahatag sa mga pobre nga no, po, naman kaunon, ati uh, mga kauturan, kung kulang ang pagtuon uh, pag-tuon sa balaan niya kasulatan sa pag sa original na language, kaya kung wala kita sa guidance sa spirit of prophecy, matalang kagid. So, this time gali, uh, this is the second type. no? For the poor, no? Bulig sa mga imol. So, kung basahin ni ang Matthew 22-22, niya, no? 23 verse 23. Kailo ka mga eskriba kag mga parasiyo. Nagahatag ka mo, sing ikapulo gikan sa inyong uh, mga herba, mga mint, anis, and cumin, pero ginkalipatan ninyo ang pinaka-importante nga bahay sa ng kasuguan. Ano na? Truth, justice, and mercy. Ano nang mercy? Mercy to the poor. No? Kaluoy sa pobre. So kung ang aton ipromote lang mga kauturan, uh, ang first tight, ti okay na kay matutom na ya mga kauturan. Mabuhi ang mga pastor. Ti kamusta ya ang mga imol diyan ang atong kaluoy sa mga imol. So we are promoting mercy to the poor. So mga abyan, kung may ara ka uh, neighbor or family nga imol, from your income, you can also practice. Pero remember, hindi nato na ma-practice kung di nato na ma-practice ang combined offering plan o, kundi, o kung ginatawag na systematic benevolence, no? o kung systematic giving. Inang hindi lang balaya nga impulse, nga mahatag ka lang tungod may need. But you do it regularly in a systematic way, may sistema gin mga kauturan, regardless, gamay man o dako ang imo income, may sistema gin, no? Uh, you made a promise to the Lord nga i-practice mo ini agod nga ikaw mga kauturan, mangin blessings hindi lang sa imo family kundi you will be a blessings to the work of God worldwide no Now let's come to the third giving guide mga kauturan. okay um, ano ganit mga kaotoran? Uh, to promote the assembling of the people for religious as well as to promote, uh, to provide for the poor, a second tithe of all was required. So, ini ang ginatawag ng second tithe. This is, ano ganito kina? Uh, Maasher Shini, no? Tithe for the poor. Now, let's come to the third giving guide. Ano third giving guide mga abyan? Okay, let's uh, move on. Okay. Testimonies, Volume 4, page 467 to 68, Nagasiling Diri. Besides all these systematic and regular donations, ano tong nasakop sa systematic kag regular donations? First type, offering, and second type, which uh, amounted to 25 to 30 percent of their income, may ara pagin iban nga mga project nga bululigan, no? So, besides all these systematic and regular donations. So, regular na mga kauturan, no? There were special objects calling for freewill offerings. No? Mga special projects. Such as the tabernacle built in the wilderness and the temple erected in Jerusalem. Wow. Uh, these droughts were made by God upon the people for their own good as well as to sustain His service. So, makita natin dito nga ang mga special project gali. hindi mo pwede gamiton ang imo nga regular offering. Kaya ito yung allocated na to para sa mission. hindi huh? mo man pwede gamiton ang second type. Kaya that is already allocated para sa able. Hindi mo man pwede gamiton ang first tithe kaya ina-allocated para sa mga Levites. But there were special projects that needs donations or freewill offerings. Ano ina? Church building, school building, or orphanages, or, or what? No? Or clinic, Uh, that should be taken from what? Our free will offering or pledges or donations, mga kaoturan. Ti paano ina pastor kay waigid? Ti amo na mga kaoturan. Magsakrifisyo kita. We need to save so that we have something to share, no? So mga kaoturan amo na nga uh, we need to accumulate. We need to save mga Nga hindi lang ang tanan nga nagasulod ubuson ng mo gasto dapat mag-savings ikaw agod nga may ara man ikaw nga i-contribute gamay man o dako ina mga kauturan some wala sing kwarta but they can contribute their talent no pagpamanday ka na, o kon pagmasa sang semento paghakot tubig you can still donate kay amo lang na imong talent but if you are entrusted with uh, resources and then sobra malang sa imong kinita sa imong need then why not uh, be a blessing to the project kag iniya mga kauturan samtang may project, bulig kita. Pero kung wala na na yung project, hindi naman kita magbulig. But this three, first tithe, second tithe, and uh, the regular offering, this belongs to the systematic benevolence or systematic giving. Now, uh, we must actually dispossess ourselves of everything which we call our own. Or must we? Kinangla bala nga aton bala ini uh, i o kon i ang mga butang nga ginatawag ta aton. We may not be required to do this now. Okay? Siling sa Council on Stewardship, hindi makita ginahambalan nga himuunta dayon ni Subong. Uh, we may not be required to do this now, but we must be willing to do so for Christ's sake. <laughs> Pero kung kinanglanong gisang ginoo, oh, kag may need, why not? No? We must acknowledge that our possessions are absolutely His by using of them freely whenever means is to advance His cause. So, maka muna mga nga na-record ra sa balaan niya kasulatan sa Book of Acts. Uh, ah, sa ang balaan niya Espiritu, kagmadamo si mga converts. Kagdamo sing bululigan. Ang iba nga may mga property, ila dispose no? ang ila balay, ila property, para itabang sa bulig sa ginoo. Nagsaad-saad mga ganito si ang mag-asawa, no? si Safira, kag si Ananias to. Pero ti, pag-abot na sa nagiging cash na, Although nagliwat ang ilang nga uh, panguna-una, ang <laughs> muna nga ginsabdong sila sa gino, ti ginatake to sila nga mag-asawa mga kauturan. Ang muna mga kauturan, when we make a promise or a vow to, the Lord, no, let's fulfill our promise. No? So here, uh, kung may bululigan mga kauturan, it is a privilege to help. No? Okay, so ang muna mga kauturan, what about project giving or special offerings? So here, Lantawa ang quotation from Testimonies, Volume 1, page 546. Sulitong kuliwat, A consensus view made returns to God of about one-third of all their income for, uh, for the benefit of religious interest and for the poor. These exactions were not from a particular class of people, but from all. The requirements being proportioned according to the amount possessed." no. Okay, furthermore, nagasiling diri, besides all these systematic and regular donations, amon among kinang quotation, there were special objects calling for freewill offerings such as the tabernacle built in the wilderness and the temple erected in Jerusalem. So, makita natin mga kauturan nga uh, kadamo si mga bululigan o kung mga ministries nga needs ang atong nga church. Ti, paano kita mangin blessings si mga kauturan? Amo na nga mga budlay kita para ma-share kita mga kauturan sa Haton. No? Dari uh, sa uh, duta, no? and we are glad that we are part of this ministry. So we have this uh, chart mga kauturan. I took this from the General Conference Stewardship Department. No? Uh, sorry, nga hindi nyo makita siguro kaya tama hindi gagamay. No? Tight, no? COP, and then... Uh, ...in-state ang amount, mga ka kung pilang imugugmang ibulig, no? So, in short, we have this uh, model of giving, mga kauturan, no? Tithes, uh, 10% regular, and then another 10% for the poor. Ang COP, equal to the tithe or more than the tithe, no? And then there are special projects na ginatawagin ina mga ka nga outright giving o kung through uh, the execution of will and testament, no? So uh, actually ang aton nga conference subong na bless kita kay may mga kauturan kita nga nagadonate sa ilang mga property kay tigulang na sila hindi na nila need but they want to leave a legacy so amo na nga nag execute sila mga kauturan sa deed of conveyance like donation or uh, will and testament mga kauturan so that bisan patay na sila uh, their gift no from the lord speaks to the later generations ng ila ginikanan ng inmaalwan nagbilin sila sa legacy ang bisan patay na sila they are still helping the lord's work no so actually ini nga mga butang mga kaotoran hindi ni aton iya gapon ni sang Ginoo so kung naka-accumulate makita sang assets we can also leave a legacy no so to close with no i'd like to cite an example sa inyo si pastor uh, Galdi ang aton na nga presidente kag youth director dire sa aton mission kag conference Uh, during the retirement uh, nag uh, ang ilalam sam ilang nga ginbakal sa property nga 5 hectares and now they made a, a will no nga kumapatay sila uh, ila ini mga kauturan nang uh, i-convey dito sa ano na sa may room loan uh, attached mission mga kauturan kag gindevelop nila may balay na mga kauturan o kon may resort no may may pool Nahimu na muna nila nga campsite, 5 hectares lot. Ti, kamusta ang mga kabataan ni Pastor? Ti, sila kay mga stable naman sila. So, uh, gindesisyonan ni Pastor, kag ina, that is a testimony, nga ginshare share sa aton nga mga workers, nga they want to live a legacy, and also an example. So, ginatawag ina nga plan giving. So, ang paghatag mga ng nga ginaplano ina, kay bisan ang plano sa kalawasan, ginplano na nga daan, sa wala pa ang tao. No? So, Uh, Mereka kita nga ginatawag nga uh, outright gift no ginatawag in siyang uh, donation um inter vivos another gift ginatawag siyang uh, donation mortis causa no o con will and testament no? ining inter vivos donations made during the lifetime of the donor nga iya nagig convey buhi pa siya gin ginpagamit ani ya so ginatawag in siyang uh, inter vivos no makita niya nga uh, ang property gina-improve, gina-develop, tilipay siya. Pero may arap man nga donation niya, tis niya, i-donate ko ni, mahimo ko sang will, Ti, pero niya magamit niyo lang ni kung mapatay na ako. Ti, hindi mo na makita kung anong uh, ano ang improvement. So, but, all these gifts were what? Were very good, no? But make sure nga when you make a donation, uh, suno sa atong nga layes sa Pilipinas, mga kaoturan, uh, you need to also leave a certain portion sa imong mga ears. Kay kung ihatag mo ang tanan nga way gisa mabilin sa imong kabataan, donation made at that time is null and void from the beginning. Hindi na makauton na makastan maka sa court, pwede na i-contest ang imong mga kabataan na sila niya hindi na pwede kay kami mga ears, wala kami ginbilin ng tatay. So, sinya, we need to revoke the donation. No? So, that is provided by law. So, dapat, may ara kita nga portion nga ibilin man sa atong kabataan. Uh, we, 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 donate to the organization, we donate to charitable bola uh, organization, but we need also to donate to our children. No? Kaya balaan mo, uh, aton man sila kabataan. So, may mga palanoblion na sila mga kauturan. But the point is, uh, while we are faithful through His grace by returning the tithes, we need to be faithful in giving our love to the Lord for us to grow our character we need also to remember the poor because we need to love God. Uh, and that is ministry through our offering. We need to love our neighbor by giving our second tithe. no? ginawa nga second tithe, that is holy as the first tithe. Hindi po ginapwili tandugon based on biblical principle. But there are projects that needs our accumulated assets. no? Kaya so, ang cycle of life, ano gani? Creation, accumulation, multiplication, preservation, and then distribution. So sa panahon sa distribution, we need to honor God. So therefore, we need to leave a legacy. No? So kabayan ning models of giving, kundi diin kita di rin as uh, level mga sa level 1 ha no? level 2, level 3. But finally, ang level 4 uh, level, level four mga kauturan, ginatawag sa ultimate giving. Kagang atong model di rin, amo si Ginong Isos, nga ginhatag niya ang tanan o si Pablo pa, I count all things but lose for the excellency of the knowledge of Jesus Christ. No? So, kabay, nga mga food for thoughts, no? nga mga principles, ma-embrace na mga kauturan, nga kung halos pa, ihatag ang tanan. Kaya nga naman, hindi naman na may ma-utilize ang itong mga property kung mag-abot ang religious persecution, kaya ara naging manas na. <laughs> so, uh, kung hindi kita mga muyo, kung o, paano, how much, Uh, this will crush us like a mountain so we need to pray when and how much and where as the need arises so sa inyong mga lugar kung may ara kamo ng nga mga duta nga puwedi gid mapatindugan sa iglesia why not share no Now, last week may nagkato sa aton office no somewhere dito sa my uh, i think sa San Juniño no uh, he wants to donate a portion no uh, i think yeah, pastor mga kwani mga 10 by 20, ini nga church, niya ti, mga pila pastor, ang pwede dira nga duta. Ti, ti, kung akong pamangkuton mo, you need to plan big, no? Think big. Ti, kung amo lang na, ti, hindi gina mag-improve. Pero kung gusto mo nga mangin blessings ka, kung wala ka na, uh, ma-develop sa so uli, why not extend a donation nga pwede mabutagan sa uh, dako nga iglesia. Agot madamo nga mga tao ang magsulod dira, no? And then, put a school. Niya ti, pa pastor, pila bayahan? Ingo ti, ya Yati ang akon siya kaduta dira do mga 60 hectares na <laughs> mga kauto ti silingko ti bilang imo mahatag nya pwede na, na pastor ang 2000 square meter at uh, ti pwede gigayo eh so amo na mga kauturan uh, nalipay kami nga uh, nagkadto sa office kag nagbilin sa sang iyang uh, mga legal uh, information documents kag karon gina-process mga kauturan so that uh, pwede magali sa atong panahon, pero hindi natin na mahimo kung hindi kita makasave, kag maka-accumulate. No? So, importante gina ang savings because from our accumulated assets, we can convey a gift, no? a legacy of uh, gift to the work of God. Nga, kung wala na kita, may arak kita legacy nga mabilin mga kaotoran. And then, kaba uh, kabay, Diyos magpakamayo sa atong mga otod, no? Because uh, ang ginoo, malipay siya nga ining mga resources it's not the end but only a means no for us to grow in our character because we are not here to build building but we are here to build a character no similar to our Jesus uh, our savior nga mangin benevolent mangin generous agod kita maaman siya pagbalik kabay ang Dios magbulig sa aton ng sa nga tinion mga abyan magapangamuyo uh, kita Father in heaven thank you for your grace and for your support buligi ang tagsa namon ka mga kauturan, tagsa namon ka mga panimalay, that we would be more generous to support your work. Ginoo, kung may araman kami ng mga kakulangan, please forgive us and help us, dear Lord, to be more supportive, more generous, to overcome selfishness and indulgence, the Lord. Help us to be, uh, to sacrifice our comfort, to save, dear Lord, that we can convey a gift, no, for your glory and for your honor. I-bless ang amon mga kauturan, mga hearers. And may dear Lord, we will all be ready for your coming. Thank you. In Jesus' holy name we pray. Amen.